Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya CKP. Iyan ni siya ni Calvin Klein. Na, ang CK1, ang oreg nga CK1 nga nagsikat sa dekada 90, amo-amo man ni siya, nag-upod ni siya sa kasikatan, no? Tapos ang CK1, unisex siya. Amo man ni siya, pang unisex man ni siya para sa tanan, no? Pero kumpara mo sa CK1, hindi siya sado makusog, mas tauhay ni siya. Panglapit ni siya sa lawas, mang isa ka braso kalayo bago ka masimutan. No, kag pang-init ni siya. Ang angay nga temperatura para siya is between 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 degrees Celsius to 38 degrees Celsius. Na ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender, green notes, bergamot, mint, juniper, kag mandarin orange. Damo siya sing citrus pero wala gid sing isa ka citrus nga gabuga. No, for the mid, we have green grass, peach, jasmine, freesia, magnolia, kag orchid. Na kanamo-damo iya bulak. No, kag for the base, we have musk, sandalwood, cedar, vanilla, amber, kag opoponax. Hindi mo gid masimutan gid ang mga kahoy. Mas namo iya ang iya citrus kag bulak nga masimutan mo labi na gid kaysa kumpara sa kahoy. Pero okay lang na iya kay ini siya nga pahamot pangtawhay lang gid ni siya. Kag nami gid ni siya kung init kag nablang hindi ka bala mangaway blahaw nga kung may upod ka nga mas kusog iya pahamot patawhay ka lang gid ya no kay pang new age ni sa daan nga pahamot. Okay. Kag kung namian kamo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may man kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!